second service. Praise the name of Jesus. Those who are here, aming palakpakan nato ng Ginoo. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, yarararabasaka, yarararabasaka. Yarararabasaka, yarararabahande, yarararabasaka. Oh, oh. Kuhitang sa tupad mo, ma-worship ka kay Jesus. Ma-worship ka sa buhing ng Diyos. Hindi sa patay. Sa buhi. Hallelujah! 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 Kabayang ang tanan ng pagdayaw, ang tanan ng kahimayaan, ihatag naton sa Ginoo. Amen? Amen? Amen! Hallelujah! Praise the name of Jesus. Palihog bayaw sa inyong kamot. Amay, magadayaw kami sa ngalan ni Jesus. Sa siningan tinion, Lord, ibayaw namon ang ngalan ni Ginoong Isus kag wala nasang iban pa. Ginoo, salamat nga ikaw magatandog sa akon mga bibig, sa akon tagipusoon, sa akon kalag. Magadayaw ako sa imo, Ginoo, sa siningat tinion, sa ngalan ni Jesus. Lord, isanctify ang akon mga bakbak, ang akon tagipuson kag kabuhi, agod ng tanan nga magakawa sa akon mga bibig, pagdayaw, paghinugyaw sa dako kagamahanan ng Diyos. Amen. Dalayawon kita, Ginoo, siningat tinion, ang tanan ng mga buhi, magasiling sa Ginoo. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise is rising, eyes are turning.
presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna, you are the God who saves us, worthy of all our praises. Hosanna, Hosanna, come have your way among us. Welcome you here, Lord. Hosanna, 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 you are the God who saves us, worthy of all our praise. Hosanna, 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 come your way among us. Welcome you here, Lord Jesus. Hallelujah. Can you hear the sound of worship in our midst? Those who can hear, say hallelujah. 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 Hear the sound of hearts returning to you. Return to you. King your kingdom, broken lives are you. You make us new. As soon we see you, we find strength to face the day. In your presence, in your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna, you are the God who saves us, worthy of all our praises. Hosanna, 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 come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Hallelujah! Ang tanan nga tumalayaw sa Ginoo, magasigit. Hallelujah! Oh God, oh God, oh God, oh God. Hallelujah, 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 hallelujah. Sino ba lang rin makasiling ang akon kalag, ang akong kabuhi, para lamang sa Ginoo. Hallelujah, para lamang sa Ginoo. Hallelujah, amen. Hallelujah. In the stillness of my soul, I was glad to see how your love
joy. You gently dry the tears. And I thank you for your faithfulness. You've shone down through life. Sing, bless God. Bless God for all He has done. Bless God for Christ His Son. Yes, magnify Him. He is holy. You are holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God. Come on, sing, bless God. God for all He has done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him, for He is holy. He is holy. One voice in unity, with one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God, bless God for all He has done. Bless God for Christ. Oh Jesus, let us magnify Him. He is holy. He is holy. With one voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God, we will sing. Bless God, we will sing. Bless God.
is none like you. Dalayawon ikaw, Ginoo. Himayawon ang ngalan mo, Diyos. Walay tupong sa kaayo nga Ginoo. Hallelujah. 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 Let us remain standing in the presence of the Lord. Samtang preparahon nato ng aton tagsa-tagsa kakabalingon to partake the bread and the cup. Kag samtang ginapreparar naton ini, tugutan nato na balangay espiritu nga magausisa sa aton tagsa-tagsa katagipusoon. Kung may mga butang nga naghimo kita sa tubangan sa aton Diyos nga hindi kalamutan sa iya. 1 John 1:9 nagsiling that if you confess your sins, the Lord God is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all of our unrighteousness. Magapangayo kita sa pagpatawad sa aton mga sala, kag patawaron man naton ang ang tanan nga mga nakasala sa aton. Halang do namon kag balaan nga Amay, sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Kristo Jesus, kag sa presensya sa balangay espiritu nga nagkikugma ka nagtipig sang amon kabuhi. Nagapalapit kami sa imong tronong bugay, Ginoo, nga magpaupos ang amon tagsa katagipusoon. Kag nagapangayo gid kami sang pagpatawad sa amon mga sala. Patawara kami, Ginoo. Kag ginapatawad man namon ang tanan-tanan nga mga nakasala sa amon. Tabuni, Ginoo, Lord God, ang tinapay kag kupa sa imong hamili nga dugo. Kag samtang makipag-ambit kami sini, ginadumdum namon, Ginoo, Lord God, ang imong kamatayon. Kag ginabantala namon ang imong pag-abot. Kag kami, Ginoo, magahulat sa imo. Sa tinion nga pagasabiton mo kami, Amay, hallelujah, kag magaupod kami sa imong asa sa katubtuban. Salamat, Ginoo Diyos. Aton ibayaw inang tinapay kag kupa sa tubangan sang atong Ginoo. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, please break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. On the same manner, after supper, he took the cup, saying, this cup is a new covenant of my blood. For as often as you drink it in remembrance of me, for as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Let us all partake the bread and the cup together with thanksgiving in our hearts. The Lord God bless you and keep you. The Lord God makes his face shine upon you and be gracious to you. The Lord God lift up his countenance upon you and give you shalom. Shalom to your mind and heart. Shalom to your physical body. Shalom to your family. Shalom to your business. Shalom to your workplace. Shalom to your future. Shalom to this place. Shalom to the city. Shalom, O Lord God. Hallelujah. To this nation and to the nations of the world. Shalom to your chosen land, Jerusalem. Shalom. We love you so much, O God. And we are so careful to bring back the glory, the honor, the praises, and thanksgiving to you. In Jesus' name. Ang tanan nga anak sang Diyos, magasiling. Amen. Amen. Praise God. Can you please sit down in the presence of the Lord? Hallelujah. Malipayon mga kauturan nga Domingo sa sininga tinion. Praise God. Hallelujah. The Lord God is so great. Amen. Our theme, people of God, for this month is impossible to possible. But last night, kagabi dito sa amon care cell, sa balay kada BFFD, we're talking about, people of God, sa ginatawag naton nga Halloween or ginatawag naton nga Piesta Minatay.
And then, praise the Lord nga, ang Ginoo nagipaghambal man sa tagipusoon sa iyang alagad, that we have people of God to talk about this. Amen? Dapat istoryahanin naton, kag dapat hibaluonin naton. Naghambal ang pulong sa Ginoo. Siling niya, ang akon nga mga katawhan nagkawala tungod na wad-an sa hibalo sa pulong sang Dios. Gani sa subong nga tinion, sa subong nga aga, ang Ginoo maghahatag sa aton sang impormasyon halin sa iya pulong kun nga kita nga mga Kristohanon wala kita naga-celebrate sa ginatawag naton nga Halloween. Praise God. Hallelujah. Si Jill nadula akon PowerPoint. Praise God. Ato mga kauturan pagabasahon ang Lucas 19 asa sa 31. Basahon naton ini tanan sa kiligaynon. Nagambal ang pulong sa Ginoo. Nagpadayon pagi si Jesus sa paghambal. Sang una may isa ka manggaranon ang iyabayo malahalon gid kag nagapagusto siya sa manamit nga mga pagkaon adlaw-adlaw. May isa man katawo nga imol nga iya ngalan si Lazarus. Ang iyalawas puno sang katol. Gindala siya dito sa pertahan sang balay sang manggaranon. Gusto niya nga makakaon kuntani bisan pa sang pagkaon na bisan pa sa mga pagkaon na lang nga nagakalahulog sa lamisa sang manggaranon. Ginpalapitan siya sa mga ido kagindilapan ng iya nga mga katol. Sang ulihi napatay si Lazarus kagindala siya sa mga anghel dito sa tupad gid ni Abraham. Ang manggarano napatay man kaginlubong. Kag sang nagaanto siya sang puwerte gid sa impyerno, nakita niya sa malayo si Abraham kag dito sa iya tupad si Lazarus. Gani nagsinggit ang manggaranon kay Abraham, "Amay Abraham, kaluuyi man ako." Sugwa si Abraham nga itumoy niya sa tubig bisan ang iya na lang at tudlo kag patuluan ang akon dila agud mabugnawan. Kay portigid ang akon pag-anto sa sini nga kalayo. Pero nagsabat siya. Ginsabat siya ni Abraham, "Anak, sa nagakabuhi ka pa sa kalibutan, maayo gid ang imo kahimtangan. Hambalan ng tupad mo, maayo ang imo kahimtangan. Pero anak ka sang Dios." Kag si Lazarus iya nagantos, pero subong ginalipay siya diri kag ikaw nagaantos. Praise God. Luwas pa sina, ang imo ginapangayo hindi gid mahimo. Tungod may dako nga kadadalman nga nagaulot sa aton. Nga ang bisan sin-o diri sa amon nga gusto magsaylo dira hindi gid makatabok. Kag wala man sang may makatabok nga alin dira sa inyo pakadto diri sa amon. Dayon nagsiling ang manggaranon, "Amay Abraham, kun amo gali sina, nagapangabay ako sa imo nga kun magkimo ipadala si Lazarus sa balay sang akon amay. Kay malima pa ko kautod nga lalaki, kag paandaman niya sila agud hindi sila makakadto sa sini nga lugar nga puro lang pagantos." Pero nagsabat si Abraham, "Atuman didto sa ila ang mga ginsulat ni Moises kag sang mga propeta. Dapat pamatian nila ina." Nagsabat ang manggaranon, "Pero amay Abraham, hindi sila magpati. Pero kung may napatay nga magkadto dito sa ila, magahinursor sila sa ilang mga sala." Pero nagsiling si Abraham, "Kung hindi gani sila magpati sa mga gisulat ni Moises, kag sa mga propeta, ti hindi man sila magpati, bisan pa may mabanhaw nga patay." Salamat Ginoo sa imong mga mensahe. Praise God. Salamat bala nga Espiritu. Praise God. Amen. Utod sa Dios, diri ginhamba sa pulong sang Ginoo nga wala sang patay nga nagabalik sa duta. Amen. Gani wala sang patay nga nagabalik-balik. Hallelujah. Praise God. Ang pulong sang Diyos nagahambal man nga pagkatapos na matay ang tawo, ang iya nga kalagma diretso sa duwa ka destinasyon. Kung may ara sa Diyos, ginkilala ya ang Diyos, nagtuo sa Diyos, ang iya nga kalagma diretso didto sa langit. Was sa English ginhamba dira the bosom of Abraham, o ginatawag na paradise, in other term is paraiso sa hiligaynon. But ang isa ka namatay, sunod sa sininga istorya sa pulong sa Ginoo, nga wala sa nakakilala sa Diyos, ang iya nga kalagma diretso sa impyerno.
Pero ang ina nga impyerno, mga kauturan, sa ibang nga translation sa English, ginahambal nga grave o kululubngan. Sa ibang nga translation, ginahambal nga pit o kun buho. Sa ibang ginahambal nga Sheol o kun hell. Hallelujah. Mga kauturan da naton makita nga ang Biblia nagsugid sa aton, praise the Lord, kag nagahatag sa aton sining impormasyon nga wala sang purgatorio. Amen. Amen. Wala sa purgatorio. If we will start, people of God, to understand the word purgatory, so no sa kahulugan sini, kung gin-google mo, hatagan ka sa kahulugan. Ang purgatorio is sa kaduog sang pagantos. Ang purgatorio is sa kaduog, hallelujah, sang tuman nga paginulsol. Ang purgatorio is a place of tears. Sang una, di ka makatigulangan, kaupod man na kita, paborito nato si Tiyay Evelyn. Diba? Kung magsulat gani, ano tayo ng intro? Dear Tiyay Evelyn, bago ako mag-istorya sang ako, pag pagabasahon ang akon nga istorya, malaga mo na sa, nagahatag ako anay sang katahuran sa imo Tiyay. Abi mo Tiyay, tamang gikasubo ang kabuhi na kondere sa sining dutang luhaan. O di, amo na perming introduction, dutang luhaan. If you would try, people of God, to Google that dutang luhaan, tagaan kan mga kauturan sa kahulugan, that is what? Purgatorio. Amoy na ako mag-away ang mag-asawa, yung mga kauturan hambalya, ano man ang klase nga kabuhi, ito purgatorio. Hallelujah. So utos sa Ginoo, langit lang ang impyerno, padulungan sang tao. Amen. Langit lang kag impyerno. Wala purgatorio. But this time, aton pagatunan, hallelujah, aton pagatunan, ang ining pulong sa Ginoo nga magahatag sa aton sa pinasaki nga ihibalo, hallelujah, nga ang ining kalibutan nagaselebrar sang duwa ka klase nga selebrasyon. Duwa ka klase sang selebrasyon sa mga minatay. So every November 1, hambalatang tupad mo, kahapon na, kag ang dos subong ina, hallelujah, people around the world celebrate two distinct types of festivities. Ang tao sa bugos nga kalibutan nagselebrar sila sang duwa ka klase nga piyesta. Number 1, Nobyembre 1, kahapon ina, ginangalanan ina nga All Saints Day. Subong, ginalanan ina nga All Souls Day. Mga kauturan, kung nantawon na to, ang selebrasyon kahapon is piyesta sa mga santo. Hindi bala? Piyesta sa mga santo. Ano bala ang ginahamba sa pulong sa Ginoo para mahangpan naton ang ginatawag na saints? The Bible clearly says, people of God, and this is a biblical meaning sa ginatawag naton nga saints o kung sa Hiliganon, santo. If the saints, people of God, in a Bible definition is called Holy One. Buod silingon is balaan. Sa Griego, ginatawag ina nga hagios. It means balaan or gin set apart. Hallelujah. Gin sanctified, gin redeemed, gin purified. Amo ina ang ginatawag na saints. Kung ikaw gin patawad, kung ikaw gin redeemed tungod sa dugo ni Kristo Jesus, kung ikaw gin sanctified tungod sa ngalan ni Kristo Jesus, mga kauturan, gin tawag ikaw nga saints. Amen. So every believer, ang tanan nga mga tumuluo, sino day tumuluo, bayaw kamot. Praise the Lord. Sino hindi tumuluo, bayaw man kamot. Praise ka plapakan ng Jesus, tanan di tumuluo. Hallelujah. Tumuluo ni Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. So every believer, the Bible applies these terms to all Christians, both living and the dead. Upod sa mga minatay kag sa mga buhi nga naghatag sang ila pagsalig dira sa Ginoo o kung ginbutang nila ila pagsalig sa Ginoo. So ang tanan nga mga tumuluo sang Dios ginatawag ina nga santo. Santo Rey, Santo Lianet, Santo Romeng. Hindi lang niya Santo Papa, Santo Intero, Santo Mama, kag Santo Nanay. Hallelujah. Tanan nga tumuluo, you are the saints.
Amen. You are the saints. Amoy na ginahambas ang Bible. And because, people of God, you are the saints in a virtue of the blood of Jesus Christ, and because of the divine sanctification, maghambal ikaw nga sanctified, it refers, people of God, to being made holy by God's Spirit through the sacrifice of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Sa una, sa Old Testament, ginatawag nila ina nga atonement. O kung gintabunan ka lang sang dugo, sang sapat. Pero tungod sa kay Kristo Jesus, sa ginhuman niya sa bukid sang Kalbaryo, wala ka lang gintambunan, kundi ginhugasan, kaging kakas ang tanan ni mga sala. Agud ang pagkamatarong sang anak nga si Kristo Jesus, among makita sa aton, para sa langit, gintig-uluhan ikaw, nga buhi nga santo. Nang panaton mga kauturan, hallelujah. That's why naghambal ang pulong sa Ginoo in Romans chapter 1 verse 7. Basahin ko na sa English. I am writing to all of you, I am writing to all who are beloved of Christ in Rome, called to be saints, God's people, and set apart for a sanctified life that is set apart for God and His purpose. Grace to you and peace, inner calm and spiritual well-being from our God, from God our Father, and from the Lord Jesus Christ. So this is clear. Klaro ang ginamba sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga biskan pa si Pablo, gisulat siya ini sa mga taga-Roma, nga naghambal siya, kamo nga manginigugma sang Dios, kamo nga mga santo. Amen. Kamo nga gipakabalaan sang Dios, kamo, hallelujah, nga gin-sanctify, kamo nga gin-redeem sa Ginoo, ginhilway sa Ginoo, siling sa Ginoo gin-set apart niya ka, gin-separar kaniya sa mga kinalibutanon nga gawi. Utod hasta subong sa kalibutan pa kita. So makasiling na, oo. We're still here in the kalibutan. Amen. Pero hindi kita taga-kalibutan. Gani hindi kita dapat maghimo sa mga kinalibutanon nga mga butang. Amen. Amo nang hambal sang Roma 12. Amo nang hambal ni Pablo. Siya nagapakitluoy ako sa inyo. Nagapakitluoy ako sa inyo sa grasya kag sa gahom sang Dios nga hindi ka mo magkumpurmi sa mga butang diri sa kalibutan. Amen. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Amen. Hallelujah. So utol sa Ginoo, kung ang isa ka namatay, wala kay Kristo kag nagpa-impyerno, hindi sila matawag na santo. Amen. Amen. Siyong kapati na, amo nang ambas ang Bible. Amen. Thank you, Lord. Amoy ng rason kung nga ang ila duog pagkatapos nila mapatay, amo ang duog sa pagantos, ang duog sang torture, ginatorture sila dito, ang duog sang wala katapusan nga paghinusol, pero wala sang pagpatawad. Amen. Pero ang namatay nga anak kay Kristo, gitawag sila nga saints. That's why people of God, sila sa nga basa naton dire, ginbutang siya sa paraiso, which is the second heaven, hallelujah, in paradise mga kauturan, which atong namatay, hallelujah, nga ara sa Ginoo, didto sila nagahulat, hasta nga kitaman nga mga buhi, pagasabmiton, ka magakitaay kita sa kahawaan, upod sa aton buhi, nga Diyos nga si Kristo Jesus. Amen. Pero mga kauturan, anong natabo? Dapat di bala ang ginlabel diri All Saints Day? Dapat ang selebrasyon kahapon para sa mga santo. Siling hambalada ang imutupad tani aton to. Because we are all saints. We are the living saints. Amen. We will celebrate, people of God, those who are dead in Christ, nga santo, kag mga bugi nga santo. Hallelujah. Si Santo Ana, si Santo Clarita, si Santo Jovi, hallelujah, si Santa Apple, hallelujah. Tanan kita diri santo kag santa, hindi santa santita. Amen. But you know, people of God, the deception is this. Hallelujah. The deception is this. The great deception. The world is not observing All Saints Day.
Amen? Ang kalibutan wala nag-observe sang All Saints Day. Rather, it is celebrating Halloween, a festival with demonic roots. Amen. Hallelujah. Ang kalibutan kahapon, wala yan nag-celebrate sang All Saints. Kita ka kagapon nga may anghel? May nagkostyom nga anghel? Kag may pakpak nga naglupad? Wala. Hallelujah. Everyone, people of God with the costumes of hell. The world is not celebrating people of God, the saints who are sanctified, who are purified, who are redeemed, who are forgiven. The world, people of God, hallelujah, with the deceptions of Satan, with the deceptions of the false teaching, with the deception of the false religion, they are celebrating, people of God, the demonic celebration, and they call that Halloween. The question is this: where are the images of the saints in this celebration? Hallelujah. Wala images of the saints. But the question is this: kahapon All Saints, subong All Souls. Di ba la? Subong tanan nga mga kalag. Di may nagkadto pa spatyo subong? Wala. May selebrasyon pa subong? Wala na. Nagluto ako sang suman kahapon. Amen. Thank you, Lord. Nagluto ka pilit? Wala. Thank you, Lord. Buong silingon, mga kauturan, every time that we compromise on the November or we celebrate on the November 1, we are not celebrating the label of the saints. We are celebrating people of God, the demonic forces. Ora bagaya shikata. I love you. Ang malalang tupad mo, palangga ko to siya. Tudlo nyo ko. Hallelujah. Amen. Amen. The question is this, amuning pamangkot, why should we not celebrate Halloween? Nga abala, wala kita nagaselebrar sa ginatawag nato nga Halloween. Because this tradition glorified the things God calls darkness. Amen. Spirit of death, demons of fear, the demons of witchcraft. Whether it's Halloween, whether it's All Saints Day, or the Day of the Dead, these are not founded in God's Word. We are called to stand apart. We are called to walk in the light for Christ. Amen. Hallelujah. Gintawag kita sa Ginoo nga dapat iset apart siya naton ang aton kaugalingon. Ano ang basa sa 2 Corinthians chapter 6, 15 to 18? Kay subong nga si Kristo, kag si Satanas, hindi maghangpanay. Amen. Nakuha naton? Ini, All Saints Day. Di ba la? All Saints Day. Ini sa piyak, Halloween parte. Isa lang sila kaadlaw, pareho sila, date, November 1. Biskan ano pa na yung tuig, November 1 ginasaya. Di ang Bible naghambal, si Kristo kag si Satanas, hindi kaya maghangpanay. Hallelujah. Amen. Ang tumuluo kag hindi tumuluo, hindi man maghangpanay. Amo nagapamangkot, nga wala ka mo nagasilibrar, hindi tagani maghangpanay. Ako ning ambas ang Bible. Amen. Tama ka klaro nga sabat, hindi kita gani maghangpanay. Hindi pwede nga ang mga Diyos ara man sa templo sang Diyos. Kag kita amo ang templo sang Diyos nga buhi. Kay nagsiling ang Diyos, magapuyo ako, kag magaupod sa ila, manging Diyos nila ako, kag manging katawhan ko sila, gani magwa na kamo, kag magbulag sa ila. Hindi kamo magtandog sa mga ginkabig nga mahigko. Hallelujah. Kag batunon ko kamo, kag ako mangin inyo amay, kag kamo mangin akon mga anak, ako ang Ginoo nga makagagahom ni nagsiling sini. Amen. Iyan ni Lord. Amen. Gani simple ang sabat, kituduan kita sang Bible. Tinga Jesus is Love Church, wala ka mo ga-celebrate sang Halloween, hindi ta gani maghangpanay. 2 Corinthians chapter 6, 15 to 18. Hallelujah. Hambal sa pulong sa Ginoo, hindi ka magtandog sa mga maghigko, which is unclean. Pero anong ginihimo sa sininga selebrasyon, mga kauturan?
Nagluto ikaw sang suman, suman latik. Hallelujah. Balinsyana. Kag kun ang napatay, palainom, ginbutangan mo pa sang beer. Kun ang namatay, halyotahor, ginbutangan mo pa sang madyungan, ginbutangan mo sang baraha, kag ginbutangan mo sang madyung, sang ano paget. Hallelujah. Bingguhan. Pagkatapos ginbutangan sa kandila, ginsindihan, kag ginhulat sa aga, kay base nagbalik siya. Hallelujah. Amen. Utol sa Ginoo nung natabo. Pagkaaga, may gun kinarusan ang Balinsyana. Nagkadto man si tatay, ginkanaan niya. Ang pulong sang Diyos nagasiling nga wala sang patay nga nagabalik. But I will give you to people of God. Tagaan na ka mo sa isa. Ang isa is natural. Hallelujah. Kung buho silingon is tagaan na ka mo sang practical. Hallelujah. Thank you Lord. Nga ilustrasyon. Sa pagbutang mo dira, hindi ayan mag-agi ang balabaw. Hindi ayan mag-agi ang tanga. Hindi ayan mag-agi ang tiki. Hallelujah. Amen. Buod silingon sa pagbutang mo, maagi gadya ang tanga, maagi gadya kung may kuring ka, maagi ginada saya. Hallelujah. But this is, people of God, another illustration. Hallelujah. Spiritual. Don't you know when you offer food to the dead, then Satan, people of God, will assign the familiar spirit in order, people of God, to put curses in your house, in that a curse of premature death. Rabagaya shikata. Amen. Di pasura, hindi na kami gali magluto suman. Was luto ta, agdahan niyo ko. Hallelujah. Uto sa Ginoo, amoy ng rason ko nga hindi kita dapat magselebrar sa sinaang Halloween. Thank you Lord. Ang ikaduwa ginamba sa Bible, there is a Revelation chapter 21 verse 8. Tama ka klaro. Pero makahaladlok ang tangatan sa mga tao nga nahadlok magsunod sa akon. Mga wala nagatuo sa akon, mga nagahimo sang malaway nga mga butang, mga manugpatay, mga nagahimo sang immoral nga pakipagrelasyon, mga manugbabaylan, mga nagasimba sa Dios-Dios, kag ang tanan nga mga butigon, ang lugar nga para sa ila, amo ang dagat nga nagadabadabas ang kalayo nga may asopre, amo ina ang ginatawag nga ikaduha nga kamatayon. Church, the Halloween festival serves as an accurate representation of hell. Amen. It is an accurate representation of hell. Lantawa mo lang si Sino na ginalakat nila. Si Sino, halis ang una sang gamay ko, asa subugi pamangkot yung inablos ko. Sa gimara sa mga kauturan, hasta dito sa baybay, pakadto sa likod, may para ina sila nga parada sang mga demonyo. Kay may contest, sang una si Pastor Roming nag-judge pa to. Kay kasubong manimo kag ako, wala man kami kahibalo, kay wala man may nagsugid. Gani subong ginsugid ko na sa inyo. I love you so much. Amen. Uto sa Diyos, sang una mo man kami na, Christian kami, tulo ka bala, pastor, tapos boyfriend ko siya, worship leader, nag-judge sa Halloween party. Hallelujah. Hallelujah. Sakto nga ba sa Bible? Ang akon ka nagakawala, kay tungod nga nawadaan sang kalam, kay nahadlok kita magsugi, sini kay basing hindi na sila magsimba. Sa dason nga Domingo, dala pagid kamo sang manugsimba. Amen. Hallelujah. So amo na nga ba sang Bible? Padayon kita mga kauturan. Do you know what the Bible says about Halloween? Kabalo ka mo ba lagi ng basang Biblia tungod sa sininga selebrasyon? The Halloween festival is potentially dangerous celebration. Hindi kita maghambal nga harmful ini, harmless ini. Mga kauturan, hindi ni harmless. May ara ba lang nga harmless o gentleness ang demonyo? Gapangaros na iyan. Amen. As it is embraces themes, people of God, of fear, of death and darkness. So this is the message of the Lord. As followers of Christ, we are called to live differently and to walk in the light and truth of Jesus. This celebration is not harmless, as demons are inherently harmful. Amen.
Gani nagambal ang pulong sa Ginoo sa Ephesians chapter 5 verse 11. Hindi ka mo magsunod sa mga wala pulos nga ginaghimo sang iban nga mga nadulman sa baylo. Ipakita ninyo sa ila nga malain ang ila ginahimo. Ang pamangkot, paano naton ipakita nga malain ang ila ginahimo kay ginapabitbit naman ang aton nga bata, hallelujah, sang ano? Sang bungo, hallelujah, ukon sang squash nga may ara nga mata-mata, kag may ara nga kandila, kag nagakadto kita dito sa mga store, kay mangayo ta dulce. Pues, sa Domingo, dala ka mo basket, kay dress sa church, mga hatag dulce. Hindi na si Mama Gina, babaklon ta dulce. Hallelujah. Mama Gina, bakal ikaw dulce. Dala ka mo, amen. Amen. Praise God. Ang Balm of Gilead madala dulce. Gali. Hallelujah. So amo nang amba sa pulong sa Ginoo, paano kita karon makasugid sa ila sa kamaturan kung ginahimo taman? Utol sa Ginoo, ginsugid tani hindi kundi naron kita ginsugid tani para hiwalyon ta kay tanan kita biktima mo. Amo na kay ngambal ko, pastor kagano gani? Worship leader, nag-judge sa Halloween. Hallelujah. Utos sa Diyos, amo na ginahamba sa pulong sang Ginoo sa aton nga dapat hindi kitaya mag-upod sa ila ginaobra. Hallelujah. Kag hindi kita magsunod-sunod sa ila, kaya ang ginaobra nila wala pulos sa tubangan sang Diyos. Hambalad ang tupad mo, may pulos kaya. Praise God. Ang ikatatlo nga palamangkutanon, can we pray for o talk to the dead? Pwede bala kita nga hambalon naton ang patay, tatay, pangamuyui ako? Hallelujah. O kung pwede bala nga makadto kita sa patio, agud istoryahon naton sila? Utod sa Ginoo sa pagkapatay sang tawo, ang iya kalag magabulag sa iya nga lawas. Ang gindala naton didto, hallelujah, nga ginkutkot sa St. Peter. Hallelujah. Amen. Kagindulong dito sa Forest Lake, mga kauturan, kahalang ato, lawas ato, wala na to si tatay mo. Amen. Diin siya, nanay. Hallelujah. Nagbasa na ta. Hindi na ko pagpamangkuta. Amen. Kung wala sa Diyos, sa impyerno. Kung may Diyos, sa langit. Amen. Utol sa Ginoo. Pwede ba na kita makaistorya sa ila? No! Hindi kita pwede. Ang Biblia nagasiling, the Bible is clear. Once a person dies, their spirit goes to where God appoints. And there is no more connection between the living and the dead. We pray only to Jesus, the one who hears us, all our mediator. Kay Jesus lang kitaya. Amen. Kay Kristo Jesus lang kitaya. Praise God. So ang ginahambal pagit nato na to Jesus through Mary, hindi na yaya. Amen. Hindi na pwede. Kaya nga hindi man pwede to Jesus through Lianet. Ay, ti santo ka man balapas, ti ikaw santo man. Hallelujah. Utol sa Ginoo, naghambal ang pulong sang Diyos in John chapter 14 verse 6 that Jesus is the only way. He is the truth. He is the life. No one comes to the Father except by that name, Jesus. Amen. Si Kristo Jesus lang gid ang nagapatunga. Anong hamba sa pulong sa Ginoo in 1 Timothy chapter 2 verse 5? Kay may isa lang ka Dios, may isa lang ka manugpatunga sa Dios kag sa mga tawo. Ini wala sing iban kundi ang tawo nga si Kristo Jesus. Amen. Klaro hindi utod. Klaro. Hallelujah. Praise God. Dalayawon gid ang Diyos. Gani hindi kita pwede mag-istorya sa mga patay. Amen. Hindi kita pwede magpangamuyo. Utod sa Ginoo. Di ano lang baya himuon, kay gusto ko ba madumduman si tatay ko. Panumduman lang da. Amen. O kung this time, people of God, we can say that, Lord, excited ko sa pag-abot mo. Kay balaan ko si tatay ko ara sa imo, makitaay kami sa kahawaan. Amen. So hindi kita pwede makaistorya sa mga patay. Hindi makita makapangamuyo mag-asang prayer request sa ila. Pero may panaton ginahambal tay.
Tuy-tuyi lang ako. Di ko si tatay mo yabi wala kay Kristo. Di niya kadalon. Listen to this. Amen, amen. Amen. Tay, tuy-tuyi lang ko. O kung ang balon mo ang best friend mo. Best friend, balaan ko na subuan ko napatay ka. Wala ka gajaya naghatag sang signs. Pero best, tuy-tuyi lang ko. Di ano karon kasi best mo yan nagkadto sa impyerno. Kung si best ni mo nagkadto sa impyerno, kang magpatuy-tuy ka, diin ka dalon ni best. Sa diin, sa image of the best. Amen. Dito ya kadalon sa imo nga best friend. Hallelujah. Sa image of the beast. Sino nang image of the beast? Si Satanas sa impyerno. Amen. Utos sa Diyos magpatuy-tuy kita ya sa balaan nga espiritu. Kabisan diin kita magkadto balaan ni Lord kung diin ta maagi halyo sa male or sa female. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sudra nagahambal ang pulong sa Ginoo, siya lang gidya. Gani ari ka klaro. Deuteronomy chapter 18, 10 to 12. Ari hambal sa Ginoo. Dapat wala sing isa sa inyo nga magsunog sang iya anak bilang halad. Hindi man kamo magpamakot. Amen. Nagamba si Lord nga hindi kamo magpamakot. Bosingon, hindi man kamo bebasahon tabing palad mo ni. Ay letter A mamanggaranon ka. Di ba la? Tapos may hampak-hampak pa na dali ang hampakon. Close. Hampak. Ay pulo bata mo. Di ba la? Tapos buksi. Pagbukas may mo pa na oh. Nagwagid. Malaon ka gini. Hallelujah. Hamba na sa pulong sa Ginoo. Nagamba ng Diyos nga hindi ka magpamakot. Busingon, hindi ka man magkadto sa manugpakot. Amen. Nagkadto ka imo sa manugpakot para pakto niya. Kung may karida, imo ba na? Mangkuta si Jesus. Kay kabalo na sa kundi sa nagkadto. Amen. Hallelujah. Utos sa Ginoo hamba niya, hindi ka magpangbabaylan. Hallelujah. Buod silingon niya, hindi ka magkadto sa manughuyop. Hindi ka magkadto dito sa niya, kag hindi magsaysay sang kahulugan sa mga palatandaan, hindi ka magpanghiwit. Malalang tupad mo, hindi ka magpanghiwit. Hallelujah. Amen. Kagamba sa Ginoo, hindi ka man magpangbarang. Hallelujah. Hindi ka man maghimo sa mga ginagimo sa mga espiritista. Kag magpakig sigulanon sa kalag sa mga patay. O klaro, hindi. Klaro, di ba na? So nagamba ng pulong sa Ginoo nga hindi ka magipagsigulanon sa kalag sa mga patay. Pero anong gintudlo sa aton? Hallelujah. Spirit of the glass. Di ba la? Si una nakahampang sa una, cancel na renounce na ako nagabayaw kamot ka ba paborito ko man sa una kasi hindi man ta sang una no kampon man ta subong kampon ni Lord. Hallelujah, praise God. Di ba na sa una may butang ka dara Manila paper, may ABC, asa sa si. Tapos ala pa nga muyo ka muna sang Latin nga ano baliskad. Tapos ang ulihi ka panagini mo alas 12. Hala sige man nagiho ang glass. Dahil nakadto dito sa liter may tagasulat. Ay are sa aton. Ang mahatag mensahe si Rizal. Hallelujah. Utos sa Ginoo pagkatapos sige libot lang libot. May tagasulat. Tapos ang uli nagbaliskad ang ano, nagbaliskad ang baso. Sa uli may nagkurog-gurog na to galit na proses na. Hallelujah. Utos sa Ginoo mo nang hambal si Lord, hindi ka magipagsigulano sa mga kalag, sa mga patay. Kabisan sino nga nagahimo sa sini nga mga butang, kangilaran sa Ginoo, amo ini ang rason kun nga ipatabog na gid sa inyo sang Ginoo nga inyo Dios ina nga mga nasyon. Utod sa Ginoo, hambal sang Dios hindi ka magkadto sa babaylan. Kani kung magkadto, biskan diin magkadto ikaw, hindi ka na magsuksok sa mga kamangyan. Amen. Ari ang ambalo naton, makadto ta sa church, may kamangyan kada imo. Halo, tapos ang imo, may pulsiras ka pa imo sang ate. Utod, siguro istoryahan tayo ba sa eksakto bala? Amen. Sinuogi pala makagagahom ang ate ko ng Diyos. Amen.
Hallelujah. Hindi, pastora, makagagawa mo diyang ate. Kaya naghambal ang ating katigulangan. Kung ikaw, hallelujah, kung ikaw magpilit sa imo ang tuko, kung magpilit sa imo ang tuko, suhot ka sa ate. Kaya malagyong tuko. So buong silingon, makagagahong mo diyang ate, kay pati ang tuko nagalumpat. Hallelujah. Utod sa Diyos din nato mabalaan. Hallelujah. Na makagagahong mga aton Diyos. Amen. Iputangan mo imo luya. Hallelujah. Kadto ka kundi may luya kaya imo. Utod ang ariyo sa tradisyon, ang aswang wala nahadlok sa luya. Ang aswang naadlok sa ahos. Nahilaw. Amen. Ang bala ng tupad mo, may ahos kude. Amen. Kung may ahos ka, kag may luya siya, gainaway ka mo. Hallelujah, amen. Kay wala ang aswang na hadlok sa ano? Sa luya, sa ahos saya. Hallelujah. Inaya, tradisyon na. Pero utos sa Ginoo si Satanas, wala na hadlok sa luya kag sa ahos. Si Satanas na hadlok sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Praise God. Kag si Satanas na hadlok sa mga anak sang Dios nga gin-sanctify sa Ginoo nga ang Biblia nagasiling sila ang mga buhi nga mga santo. Praise God. Hambalan ang tupad mo, nahadlok siya sa akon. Hallelujah. Oh, woo! Hallelujah. Dahil ka matapos. Katapusan. Is it wrong to remember those who have passed away? Sa labala nga panumdumo naton ang mga tawo nga minahal naton sa kabuhi nga napatay na, utod hindi na iya sala. Amen? Hindi na iya sala. But we must remember them with hope. Not endless grief. Holding on tulong keeps us from killing. When we're in Christ, we find comfort in His promise of eternal life, not in the rituals of the dead. Amen. Ari mga utod. 1 Thessalonica 4:13 ang balya. Mautod, gusto namon nga mahibaluan ninyo ang matuod para sa mga nagkalamatay, agud hindi kamo magkasubo pareho sang iban nga wala sing paglaom. Pero kadto kita anay diri sa mga rituals of the dead. Ano bala ang ritualis nga ginahimo naton sa mga minatay, especially kagapon? Number 1, ginapangamuyuan sila sang misa requiem. Diba la? Kung ordinaryo nga misa, 300. Kung misa requiem, 1,005. Hallelujah. Das sa ritual, utos sa Ginoo, bisan isa pa ka milyon nga misa. Biskan isa pa ka bilyon nga misa requiem. Hallelujah. Hindi madalas ang imo pagpangamuyo or hindi mapush ang imo pangamuyo ang kalag sang tawo nga nag-impierno nga ihalin mo sa langit. Kaya ang sa Bible, ang tao mapatay once and after that judgment. Ikadua, nga ritualis. Holy water. Amen. Amo ng ritualis, hindi bala? Utod. Biskan isa pa ka tangke sang holy water. Hallelujah. Mabaha lang pansyon. Hallelujah. Pero ang ara dira, nga wala naman sa dira, hallelujah, kay lawas silang dira, hindi na siya maanod pakadtos langit. Did you learn something? Amen. Ay katatlo, sindi kandila. Hallelujah. Di ba na every kadto ka magsindi ka kandila? Don't you know, people of God, yung sindi kandila in the lulubngan? Hallelujah. You still people of God with a mourning. Aragya po ng kalulaw, aragya po ng kasubo, and then, imo ginalantaw is this, wala kagya pong kabalukon sa diin ang destinasyon sang imo nga patay. Ang aras sa panguna-una sang tradisyon, masindi ako sang kandila kay para pasanagan ko ang dalanon sa mga napatay. Utod ikaw ang light of the world, how? Amen? Kabiskan pa isa ka bilyon nga kandila, tanan sila krek patay. Amen? So every time, people of God, na nag-light kita sa kandila, still we are declaring death or premature death. Amen? Di natin gina-associate ang kandila, esperma.
Di ba every time nga mag-ano ka, kung kisa, di ba ko kandila, ha? Riglis tatay mo, tay, ara ka tatay. Hindi lang ko pagpahadlo ka, tay. Tingnan adlo ka kay tatay mo, kay kung santo man lang to sa. Hallelujah. Doon sa Ginoo. Ang palamang kutanon sa ibang tipas, ano na ang kandol sa birthday? Tos nga pareho sa isang kandol sa birthday, kag kandol nga buta mo kay tatay mo. Hallelujah. It depends upon to the celebration. Amen. When you put that candle in the birthday, you are people of God recognizing and celebrating life. If you put that candle, people of God, to the death, you're still in mourning and you are inviting death again. Amen. Ang pamangkot, kung gusto mo sindihan ang dalano ni tatay mo, nga kada November 1 lang. Amen. Di ba sini ko gali pwede kahatag bulak? Uto sa Diyos, kung gusto mo yung ekspresyon sa bulak, adlaw-adlaw, kadto kabutangi bulak. Hindi nga kada November 1 lang. Pero hindi ka na ma-appreciate. Amen? Kung ako sa imo, tabli na lang bulak. Hallelujah. The words of the Lord is giving us this information, people of God, for us not to become innocents of what the Bible says. Hallelujah. Gani ano hamba sa pulong sa Ginoo. Sa Revelation chapter 14 verse 13, naghambal siya, pagkatapos sadto, may napatian ako nga tingog galing sa langit, nga nagsiling, isulat ini, sugod-subong, bulahan ang mga nagkalamatay, nga ara ka sa Ginoo, kag nagsabat ang Espiritu Santo, matuod din na, makapahuway na sila sa ilang nga mga pagpangabudlay, kay mabato na nila ang ilabalos para sa ila maayong nga mga binuhatan. Amen. Buod silingon, mas bulahan ang namatay. Hallelujah. Nga ara kay Kristo, kay nakapahuway na sila. Praise God. Gani, hindi ka na magambal, kaluluoy na yung tatay, ka napatay. Makaluluoy lang saya kung nagpa-impyerno sa. Amen. Pero kung ara siya sa Diyos, bulahan pa sa kaysa sa imo. Gani, anong hambas ng Biblia? Ecclesiastes, chapter 4, verse 2. I congratulated and thought more fortunate are those who are already dead than the living who are still living. Buod silingon ang mga namatay kay Kristo, hallelujah, kag kung nabalaan mo nga atong napatay ara kay Jesus, hindi ka maghambal condolence, dapat congratulations. Amen. Amo na ang basang Bible, I congratulated. Bisan pang Bible, gina-congratulate niya. Kay nga, manami ya ang ila kahimtangan. Kita ya dere kadalagan pata gakwa pata exam, gakwa pata ya test sa James chapter 1, may mga testing in life ya. Sila ya nakapasar na, summa cum laude, hindi balik-balik. Hallelujah. Gani hindi na sila magbalik diri sa duta, kay damo di exam, damo di quizzes, damo di assignment, damo di pasang awa. Utod sa Ginoo, sa langit ya pasar na to sila, suma sa langit. Amen. Hallelujah. Uto na muna nga gina-congratulate sila. That's the word of the Lord says, that we have to be happy because some will come, we will meet them, people of God, in the club. So what the verse says, people of God, that can assure us that God against, hallelujah, this Halloween. Deuteronomy chapter 10, chapter 18, 10 to 12. Siling sa Bible, the Lord God prohibits practices such as witchcraft, sorcery, and consulting the dead. In Ephesians chapter 5 verse 11, sambal niya, encourages Christian to what? Have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Utod ano nahimo tasubong? We are exposing the works of the darkness. But the Lord God will bless and protect us. Amen. And 1 Thessalonians 5:22 sila niya, abstain from all appearance of evil. So pasmano na lang ako nay. Philippians chapter 4 verse 8, ang basa Ginoo, amunit dapat ang fokusan mo kung anong matuod, kung ano ang noble, kung ano ang isakto, kung ano ang putli, kung ano ang lovely, hallelujah, kag kung ano ang admirable, amo nang isipon ta. Nugay kita kaisip sang sumanlatik. Hallelujah. Church, now we understand the truth.
What is your plan next year? November 1. Amen. The Bible clearly says that He gave us this information because Jesus is coming. What if, kung nag-abot kahapon si Lord? Amen. Kung nag-abot kahapon si Jesus, kag nag-rapture kahapon, kag nagsuksok ikaw sang Halloween, anong natabo sa imo? Bilin, babay. Now we know the truth. Ang Diyos naghatag sa ato sini nga pulong, hindi kondinahon kita. Amen? Wala ta mabatyagan nga kondinasyon. Amen? Ikapad ang imong tagipusoon. Hambalada sa palangga ka ni Jesus. Gintagaan kita sini ni Lord sang pulong. Agod nga may ara kita response sa sining konviksyon. Amen? Nga hindi kita dapat makipaghalubilo sa mga ginahimo sang kalibutan. Can you please rise? Magatindog kita tanan. Can you please lift up your hands to the Lord, utod? Kung kahapon, nakipag-ugyon ka sa mga bulaton sa kalibutan. Kung kahapon, nakipagsadya ka man sa maginahimo sa kalibutan, utod, nga ari ka diri subong, para mabalaan mo nga sa Diyos wala sang kondemnasyon, para nga mabalaan mo nga palangga ka sang Ginoo, kag gusto niya nga isaktuhon aton dalanon. Sa pagbayaw mo sa imong mga kamot, tuguti ang bala nga espiritu nga magausisa sa imong tagipusoon. May ara ka balang nga gusto pangayuan patawad sa Ginoo. Subong na pangayo ipatawad sa iya. Ginoo, nagapalapit kami sa imo trono. Madamo nga mga tinion, Ginoo Lord God, sa sininga selebrasyon nga nagakonforman kami. Pero Lord, nagapasalamat kami nga wala mo kami ginakondinar. Salamat sa balang nga espiritu nga naghatag sa amon sa dako, Ginoo Lord God, nga konbiksyon. Agud, Ginoo Lord God, makapalapit kami sa imo, kanabalaan na namon ang kamaturan. Buligi kami nga magpanglakaton ayon sa imo kabubuton. Proteksyoне ginong tagsa-tagsa, o God, sa ngalan ni Jesus. Kung may aray ikaw dara bata, lay your hands sa imo nga bata. Sa ngalan ni Kristo Jesus, we pray for the protection, O Lord God, to our children. Tanan, Ginoo Lord God, nga impartations, tanan, Ginoo Lord God, nga manakita sa among mga kabataan, we subdue it right now in Jesus' name. We burn it, O Lord God, sa ila panguna-una, sang imo Ginoo kalayo sa ngalan ni Kristo Jesus. We pray, we declare nga amo mga kabataan hindi na Ginoo Lord God. Hallelujah. Maga-conform Ginoo o kung magipag-ugyon Ginoo Lord God sa sini Ginoo nga buluhaton tungod kami nga ginikanan nakahangop na sini. Salamat Ginoo. Ginarebuke na mo ng premature death. Ginarebuke na mo ang sumpa Ginoo nakatas sa sininga selebrasyon sa ngalan ni Kristo Jesus nga hindi na Ginoo makapenetrate sa kabuhi namon. Lord, sa ngalan ni Jesus nagapangamuyo kami halin Ginoo Lord God sa entrance sa amon balay pakadto sa sulod kag sa tanan nga mga hulot ginadeklarar namon ang ngalan ni Kristo Jesus. Tabuni ang amon panibalay kag ang amon Ginoo Lord nga balay sa mga himili nga dugo. Umpisa subong magagwa kami sa sininga iglesia nga may kalipay sa amon tagipusoon kay bit-bit namon ang dako nga pagpakamaayo. Kay hambal mo na Lord God kag kina sa ginbasa namon Ginoo sa imong mga pulong nga adtong nagatuman sa imong mga pulong imo pakamayuhon. Gani Lord na bato namon subong ang pagpakamaayo. Hambalada rang imo tupad kapti siya sa abaga kag hambali siya na baton mo na subong ang pagpakamaayo sang Diyos. Nabaton mo na ang kalipay nga naghalin sa Ginoo. Nabaton mo na subong ang imo kadalagaan. Nabaton mo na subong ang imo pag-ayo. Nabaton mo na subong ang fulfillment sa promesa sang Diyos. Nabaton mo na subong ang paghidait nga naghalin sa iya. Salamat gid Ginoo nga nabatyagan namon sa pugos namon nga tagipusoon nga initanan nga pagpakamaayo nabaton na namon subong. Kag daluon
namon sa amon panimalay, dalon ni namon sa amon balay, wala na sang sumpa Ginoo Lord God, kundi tanan pagpakamaayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Papakain Ginoo, hallelujah, sa ngalan sang imo nga anak, hallelujah, salamat gid Jesus. Ato ni bayaw ang ato'y kinapulo sa Ginoo. Amay, ang tanan nga nagapamalabag Ginoo sang amon pagpakamaayo pinansyal, ginasunog namon, hallelujah, sang kalayo ni Jesus. Salamat nga sa sini Ginoo Lord God nga adlaw sang bukas nga langit sa tagsa-tagsa sa amon. This is a day of open heaven. This is the day of open windows. This is the day, the Lord God, that all doors that are closed, oh Lord God, will be open in the name of Jesus, that even the floodgates of heaven will be open. And this is the day of pouring out, oh Lord God, that you will pouring out, oh Lord God, Rabagaya Sikata, Halakutamase, the blessing from heaven, oh Lord. Your people will never experience, oh Lord God, Rabagat drought. Your people will never experience hunger. Your people will never experience tears, oh Lord, but your people will experience joy. Your people will experience provision in these last days. As we are waiting for the coming of rapture, we declare to God that you will bless, you will sustain, you will bless, you will heal, you will provide, you will give us joy of Jesus, and the joy of Jesus is our strength. Lord, we love you. Thank you for the victory. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, in Jesus' name, this is our prayer and declaration. Amen, amen, amen. Let us declare Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns. Mayong aga sa tanan. Praise God. Hallelujah. We love you and we'll see you next Sunday. God bless you.